Hi, kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot kilala na naton tanan. Tawag siya CK1 by Calvin Klein. Baw, kilala na naton siya kay sikat na sidaan sang dekada 90. Baw, kundi indiin nga sulok-sulok sing kalibutan naglabot ni nga pahamot. No? Kay kasikat siya, iyan ni Calvin Klein. Pag namin ni siya kon ginot sa gwa na pang init nga tiyempo. Amo gini siyang suksukon mo, no? Kay masimutan mo gid ang citrus, kagang mga bulak nga nami gid sa pangginot nga klima. Ti anong iya nga mga nota? For the top, we have lemon, green notes, bergamot, pineapple, mandarin orange, cardamom, kag papaya. Bao mga citrus nga hamot kadamo gid siya, no? Tapos masimutan mo lang gid ang jutay nga papaya. Tapos, for the middle, we have lily of the valley, jasmine, violet, nutmeg, rose, orris root, kag freesia. Baw ang lily of the valley, kakusugid siya, masimutan mo gidya lily. Tapos, masimutan mo man gamay nga rosas. No, masimutan mo man ang rosas nga hamot kag ang iba nga mga bulak dira masimutan mo man, no. Tapos, para sa base, we have green accord, musk, cedar, sandalwood, oak moss, green tea, kag amber. Ang green tea, amo ni siya ang masimutan mo nga nabilin, no? Hindi siya kusog sa kahoy, pero sa green tea, masimutan mo gidya. Kag amo lang nang gapanami siya kung nadula na ang citrus kag ang iris nga hamot, ang green tea naman ang masimutan mo. Pero para na sa ako, no, green tea masimutan ko, hindi man gid kusog ang kahoy. Amo lang na. Kag para sa akon, kung kasarang ka magbakal sang Calvin Klein, sosyal ka na. Ayos na. No, okay. Sa dason naman, kung namian ka mo sininga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may mga iban pa kamo nga pahamot nga gusto niyo sa akon istorya, pabalaan nyo lang ko sa comment section. Okay, bye-bye!